hambal. Do May mga tugpon pa. do mga ekspresyon man ni ni Madam Bugres. Gina-follow mo man na siya, Bumbutsam. Si, bala mo, kapila ko na gina-explicar si mo Bumbo Tsare, nga mga kasubong sinaya, dapat may ideya kasi na kagkabalo ka na in aid of commentary. Dapat tanan mabalaan mo. Dapat tanan i-follow mo. Para ka kung ano man ang mga bag-o subong, updated ka bla? Bla siya? Nagpadala ko diri sa mga picture. Siling ko ATM, traffic sa ungka pabiya. Balto dyan ang kilala ko nga gabi na ni, sagad ka pa kalinagaw-lagaw. Kaya reply ko, in aid of commentary. Amo na gali Sinda dapat. iya. Ano ka man imot sa aman? Proceed, ano pa ang iban nga mga hambal dara, ang litaniya? Nag-isa pagid sa muyayaw man Japon, Bumbutsam, sugpon yan eh. Amo na, DPWH Region 6, mga SAPAT kamo. Sapat! Amo naman na. Ay, man sang malain siya nga hambal mong sapat. Hambal gani, di sang iban pagid Bumbutsam, baw mayo, man kay nakalakat-lakat ta, naka-exercise, pero ang baba ta, nag-exercise man kay puwerting pamuyayaw, ta di sa ungka, flyover nga ni. Dugang pagid di area, hambal sang isa pagid di sa social media Bumbutsam, pambalya daw maluoy man tani sa mga tawo ba, perte man kadlaw ta sa mga post nila ni kagibubunot, pero kagapon niya partida Domingo pa lang gani, do mautod na ang siil ko sa traffic, ano pagid ayhan subong nga Lunes. Ang isa pagid di nagambal nga baw, ako pa ang ginangkat nila sa Laktanay ba, abi nila mangindi ako. Una, sang nakita ko ning flyover, abi ko zombie apocalypse. Sa darayon nga panaw ko, feel ko gitanas, daw dinagyang na nimong, daw wala. Subong ko lang na-realisar, nga ginubra gali niya ang flyover para sa tawo, kag hindi para sa mga salakyan. Amo giniya ang worst traffic nga naagyan ko subong. Pinaka-the best nga realisasyon niya na siya? May sugpon pa siya Bumbutsam, kundi pag abot sa opisina ko, na-warningan ako kay late. Di buwas, tomorrow is another day. Pagid ko nung Laktanay, Bumbutsam. Unang kilala ko pa. Sinya, Bumbutsam, halin ako sa apartment. Pagwa ko sa apartment, sinya ti ang maninay mo, ay, bunggaitan, hamot-hamot. Fresh as a flower. Sinya na trafikan ako sa ungka flyover. Nag-wakaton ang imo sininga iloy. Pag abot ko sa office, ay sus Maria ka gusip po, sinya do sinamakan ang baho sang maninay mo. Siling ko maninay, palingui lang, balon ka na lang gamit kag pag-abot mo. Buwas, kung na mo magyapon ang kung na mo magyapon ang sistema, balon ka na lang gamit kag dito ka na lang paligo sa inyong opisina. Ari pagid yan Ang isa pag ito ya. Siling ya. Mayo man tani kay naka-Japorms ko ba? Bag-o pa akon kulon, hamot-hamot. Sa tiilan ng gali isang flyover hasta pag abot ko sa eskwelahan, do morkon doon tana bahok. Tiya, hamot man ang morkon siya, di ba? Masudan gid ya Bumbutsam, namit nga sudan na yang murkon mo. Di, gay kan sa kadamo-damo nga i-describe nga. Ano ning kilala ko di nga dumurkon gid ba? Werte. Ano pa yung iba dahil sa imo cha? Mayari pagid di Bumbutsam, estudyante man ni siya. Ang balyabaw, nami niya kay sa Ilohon, pero namon di sanggi namon di sa may ungka flyover kay maubos giniguro ice water namon pirmi di. Negosyo ko gali nila ya Bumbutsam kay ti ice water kuno kay ti uhaw-uhaw tawo ano bala kalaba bala nga Laktanay kag kainit pa may mga bakintol pa iban Bumbutsam.
Kung malabutan pa ni sa February 14, hindi ako magpanaw dyan. Labas ang aga, udto pa lang, pinakas na. Well, grabe niya grabe yung mga birada sa mga kabumbot. Pumutsaryo. Labas ang aga. Unto pa lang pinakas na araw-araw. Ati kay gabulad sa init mo, di ba, engineer? Maglakat-lakat ka na. Buariya, Bombochamp daw mayo ni Iyaya kay mangyadi saya kuno kung mag-amo ni adlaw-adlaw sa may ungka flyover kay basi kuno makahingagaw pa siya sa February 14 kag makita yang forever ya sa sige yang lakat-lakat sa flyover. May taga DPWH kuno ganing wala nagagi sa flyover. Sino na yung taga DPWH nga may gagi sa flyover ne? Base mo man ni nagambal sa kon niya. Kung magpapabiya ka sa outer lane ka lang agi kay ang hurug paas yam lang na padalo mo. Anyway, sige Pitsa, last na lang ano pa ginang may mga mensahe nakita mo. Ari nagambal sa Bombochamp no. Amo ni gali ang tutuod nga dalan palangit, pataklaron. Pero maagi kagid man anay sa purgatorio kay talabiris balhas bag-o magpalangit. Baw, grabe. Gapamalas kagid man kung palangit ka. Depende sa lugar guro Ate, amo na guro Bombochamp pero ti ang isaya kaginaya nagugtas siya kay damo kuno ya sa mga nagapinudag-pudag sige sila lakat sa sa may flyover. Hindi ka mo magpudag-pudag kung mag-agi ka mo da. Malusod gani na karon. Igan ka mo sa DPWH kag IBC. Ay sa mga kabumbo naton ga pilar kami mag-agi ka mo sa ungka flyover nagay ka mo kapudag-pudag. Ang may bayo dira nga 4XL kag mga 3XL. Dalom lang mo agi kay basi mag-usmod naman. Ate, no pwede hindi ka mag-agi da Bombochamp balaan ko man nga daw para sa ako na. Tido 2XL ka man lang. Ta? Ari Bombochamp gabi og tasyo. Please lang sa mga upod ko labay diri sa may ungka flyover nugay kamo dinugsing, nugay kamo tulutumbo kag magpudag-pudag samtang ari ta sa ibabaw kay mausmod gani ni UFO ta ubos sa ditanan patay. Okay, makon mo sila. Sus Maria kagusip. Sige. All right. May harap pa sa dunami na siya nga kuminto. Di kung ang kay Bombo Jomar to kagina nagdangat kuno sa Qatar Bombochamp. Ini kuno dangat sa Pampanga. Ti lapit lang do perdi ka kay Bombo Jomar nga Pampanga lang Pampanga lang kuno Bombochamp kay laban pa Pampangganar ni sang mga tawo nga ara sa pwesto kag nagapinungko kuno nga nag-ubra ni sang flyover nga ni. Puwerte. Bilib. Pampanga laban ang Pampangganar. Amo na iya. Amo lang to hindi na ako mag-agi sa flyover kay 2XL ko mong no. Pindisi mo. Basta kung sa dalong ka mag-agi, outer lane lang. Sige ta, thank you again. Sige, ini si Bombo Chari Galia si Magpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kita Bombo Chari, mayo man to nakaparupautwas kag nakayuhom-yuhom kita. Apisar sang huol, mahalit, tinuig na nga pinitinsya ang naaguman sang mga kabumbo naton sang mga motorista, mga naga-commute, mga commuter, sumalakay no, estudyante, empleyado, bisan pa paano makayuhom-yuhom kita gawa para nga brubugnaw man ang aton sini iyang kainit sang
ulo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero hindi mo't silingon nga nakayuhom, nagakadlaw kita, okay lang para sa aton. No? Isa ini sa pinakadako kag mambal naton tangible karon iya nga sarang naton nga mahimo nga ehemplo. Kung ano ang ginatawag iya nga failure sa bahin iya karon sang proyekto sang gobyerno. Failure nga kay wala siya nagserbe sang iya siniiya nga primary use. Ang nagapangunagid sininiya nga pulos bala, anong pulos ang ungka flyover para iya nga ma-decongest ang traffic. Amo kung tani sina ang purpose niya sina dira. No, wala siya nag-serve sa iya sining main purpose. Kabaliskad iyang natabo. Ang natabo sini Banwa nagdugang ang pagpugok sang dalagan sang trapiko. Nahambal na naton ini before. Hambalon ko liwat. Naturalmente lang na nga kung may mga proyekto aton sini nga gobyerno, may mga huol gid man ini nga matuga. Granting for the sake of discussion, ibutang mo pada ang tsimpo nga ti nakatuga sa pag-delay bangod sa pandemya, pero hindi iya pwede nga mangin excuse para nga batunon lang iya sa mga pumuluyo nga amo sinang nangin resulta. Sa aton sinimatag palamati. Sa sulod iya sang malawig na nga tsimpo, 2018 yung plano, 2019 ginumpisahan ang proyekto. 19, 20, 21, 22. Apat na katuig sa aton sini nga mga kabumbo. Ang antos dira iya sang pumuluyo, ang huol, ang halit nga natugas ang pumuluyo. Ti dalon lang kita iya sa mga technical terms, dalon lang kita iya sa mga propasalig, dalon lang kita iya sa mga palupad sining istorya, pulo palagyuhan lang ya. Ang bombo radyo nga instrumento sang taxpayer sang mga pumuluyo, agod nga mahibaluan nila kung ano na ang lihok, ang himuon, ang plano, or whatsoever sang concerned agency or sang Department of Public Works and Highways kung paano sinila masolusyonan ang malawig na iya nga kalbaryo nga natuga sining dipiktuso karon nga proyekto. Tilang tawa bala? Puro palagyuhan lang kita sa nga Assistant Regional Director. Kada kadto iya sang bumbo, grabe iya nga coincidence permi. Kay kung hindi iya conference, may bidding nga ginatambungan si Engineer Alfruto. Ti siya lang tawo daaw. Ano ginahimo sa regional director nyo? Putor ya. Regional director nyo, ano na, why siya sa may namasgaan kag hindi siya kay sindi patuhoy sa siniga proyekto? Nga hindi siya kay eksplikar? Why sa kabalo ko nung himuon dira? Sa road widening nis dalom? Hindi. Duyambal ko na git engineer mo? Punggol ya. Punggol dra lang tanah esta. Hindi ka bayad ang tinuig na iyang antos sa mga pumuluyo dira. Kag hindi man kami magpasugot nga pantuson nyo kami kay taxpayers money na. Ti sinuayhan ang makahatag sang nagakaigo kag klaro siniya nga pagasandigan panghawiran sang mga pumuluyo sang taxpayer nga indeed may ara
sang solusyon nga himuon sila dira. Kung wala man lang, kabigon ta na lang ng aluses Galing kay ti hindi man magpasugot ang iban sini nga taxpayer. Kundi ito ba lang dipiktuso kay ti hambal nilang iban sini nga pierto. Wala man niya sang amo sini, wala man sang amo sina. Kundi ito may dipikto, idimulis ta na lang to kag islan ta bag-o, construct ta bag-o. Ti another gasto naman galing. Pero ti sa sinang another gasto iya, makasulusigurado kita ngang pundo sinadra, ibo-bo ginadra nila. Kay natahap na sila nga maka-encounter naman sa another kontrobersiya, nga ti masalaan sila in fairness why ko yung ginapakabalaot mga taga Pampanga diri. Masalaan sila nga taga Pampanga. Pampangganar ang ila siniiya nga specialty sa aton sini makabumbo. Kag kung may overhauling kung tani nga matabo kag may ara iya sang ginatawag sining disciplinary action, blacklisting or whatsoever, i-recommend na ni International Builders Corporation, Kag si Engineer Alfruto, dito sa ibutang sa Kinangyana, sa Kinangyana, binggawan malang isakop manggyapo Region 6. Sa tawi-tawi to sa ipay Assistant Regional Director, isli isang mga mapungko bala nga mga opisyal, makauluya. Mga regional offices, ari diriya sa syudad sa nga Iloilo, tapos butangan nyo kami diya sa nga mga opisyal nga hindi kisrot. Kaisrot man galing kay nagpabata-bata abi sa mga ma-impluensya man sini nga personalidad. Tikay, ambot ko na nung sistema, basta working hand in hand sila, hindi na nila mapresyur, hindi na nila masukot. Ang dapat nga sulukton sa sining kontrobersiya. Hindi na ta magpaabu-abo kay bangros kita, Kung saan mo sinabla? Ang iban hindi man malipod iya nga nagahuruhampang diya kag may guro gagmay man nga mga humay-humay sibuyas Bombay pero hindi garapal katulad sa natabo sila diri sa karon nga halit nga natugas nga ungka flyover kag in the near future sa Aganan flyover. Ti bantayan tapagidwas kung sigihon pa ni nila. May istorya pa kamo ngay Valentine's gift nyo kay Secretary Bunuan nga matapos ng road widening Tapos, si Mayor Jerry Triñas malang linagambal sinyo nga dapat may February 14, maagyan na Tinunto, mga klasik, istorya inyo na. 50 minutos na kaligad sa takna, siniyang alaw na driman sa pagpalayag sa bumuanay sa uto. Balikan ko si Bombochari. Report ni Bombochari sa may Anilaw incident to bala. Pulis na katiro sang why man di man magliwan siya bayaw ya galing kiti sa rusuhon sa kuno kag labon sa binangon mo. Titiniro na lang. Anong latest sila dre anong imuon iyang investigasyon sang IPPO? Magambag IPPO ti ang IPPO director si Police Colonel Noel Alinio, si Mr. Quality Investigation. Ano nga quality investigation ay hanang imuon sa IPPO matukod task force plastada Bombochari sa report please come in. Pag-iimbestigaran Bombochan sa Iloilo Police Provincial Office ang natabo nga pagtiro patay sang isa ka Anilaw PNP personnel sa iya man nga bayaw ibanwa iya sang Anilaw Iloilo kaga pagatsekyaron sang Iloilo Police Provincial Office kun may ara bala sang na-break sa police operational procedures ang nasambit iya nga pulis. Kung matandaan ni sang aton nga mga kabombo, gina-detain ang investigador sang Anilaw Municipal Police Station matapos nga naluthangan patay niya ang iya sini nga bayaw sa may barangay Santa Rita sa nga nasambit nga banwa. Kag ang police personnel amo ang aging kilala kay Police Master Sergeant Rodel Rodriguez. Samtang ang iya naman nga natiruhan amo ang iya sini nga bayaw
nga si Eduardo de Mavivas Jr., 40 anyos, sang nasambit man nga barangay. Sa investigasyon ni sang aton nga kapulisan, nag-ugat ang insidente sang nag-away ining si Eduardo de Mavivas Jr. nga biktima sang pulis kag ang iya sini nga amay nga si Eduardo de Mavivas Sr. Sang hana nga bunon sang anak sang junior ang iya sini nga amay, nagpalagyo ang amay kag nagdalagan sa balay sang umagad niya sini nga pulis kay Police Master Sergeant Rodriguez. Nagwa man ang pulis sa iya sini nga balay kag maresponde man kun tani. Pang sunod nga nag-abot ang anak nga si De Mavivas Jr. nga may ara na sang dala nga binangon. Ginapahayag diri sa investigasyon nga gintuyo man tani sini nga labuon ang pulis nga bayaw niya, apang nagsige atras ang pulis tubtob nga na corner niya ini kag wala na sang sarang nga maisulan. Didto na suno sa kapulisan kag nagamit na lang ang pulis ang iya sini nga pusil kag gintiro ang iya man sini nga bayaw. So sa interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Noel Alinio, ang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office, nangayo sang police response ang tatay sa iya sini nga umagad. So ang status sa subong ni Police Master Sergeant Rodriguez amo ang detained kag nagsungka ini siya, nag-voluntary surrender ini siya, pati ang iya nga pusil amo man iya sini nga gin surrender. So pagka-checkyaron diri subong sang Iloilo Police Provincial Office kun may ara sang kapaltahan sa police operational procedure sang procedure ni sang kapulisan ining nasambit nga PNP personnel, pero base diri sa investigasyon, sa initial nga investigasyon, ginalantaw nga nagdepensa lang ang pulis sa iya sini nga bayaw nga tuyo maglabo kun tani sa iya kag ang tatay man mismo nagahambal amo man ang mga witness ni nga ang kita gidya nila nga ining si De Mavivas Jr. amo gidya ang nagpalapit kag magtuyo labo sang binangon sa nasambit iya nga police personnel. So wala sang preventive suspension nga matabo. So yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Noel Alinio. Based sa initial investigation is may humingi ng police response dun sa police. Actually, yung police wala naman dun sa incident kasi ang nag-away is yung mag-ama. Yung tapos yung ama na sinasaktan ng anak is pumunta dito sa police, which is ang manugang pala, parang son-in-law. Yung son-in-law niya. Tapos pumunta yung police, tapos yung itong baril nga is nakakuha ng itak at sinubukan na i-shield pa nga o hina-hostage yung bata na anak niya mismo, and then tatagain niya yung police, which is nabaril nga ng police yung tao. Okay. Sir, so ano magiging status ng police na namaril, sir? Nag-volunteer naman ito na sinurrender niya para meron kaming talagang investigation na ginagawa pagka by the use of firearm yung isang PNP officer, kahit ako, basta nagamit ko ang isang baril namin, consider that sa sinusurrender namin yun. Una-una for ballistics, and then meron kami talaga na automatic na investigation. Ite-take over ito ng namin at saka ng internal affairs. Titignan kung meron bang may mali sa procedure na ginawa niya. Pero based doon sa investigation, pati yung chief of police, may mga witness naman na nakakita na sinugod siya ng itak. Okay, bale sa investigasyon, sir, pang-depensa lang yung ginawa ng police, sir. Oo, kasi actually hindi siya ang kaaway . Hindi naman siya ang kaaway. Yung tatay, which is yung sabi ng tatay is dati na siyang sinasaktan ng anak niya. At yung tatay na yun, humingi nga ng police assistance at nag-responde lang itong police natin na to na naka-assign din sa Nilaw. Okay, sir, mapapasailalim ba sa preventive suspension yung hindi naman, wala naman wala naman suspension kasi wala pa ito technically talaga wala naman talagang
yung itong gagawin namin investigation is automatic kasi basta ulitin ko ulit, basta by the use of firearm, either ikaw ba is suspect ka ba, ikaw ba ay victim ka ba, naputok mo kahit police response, automatic sinasabit naman namin yung firearm talaga sa yung firearm, and then nagsasubject din kami for investigation. Titignan natin doon meron bang na break yung POP, yung procedure na yun. Titignan namin kung may mga lapses bang nagawa. Yung preventive suspension kasi na yun is andun lang siya sa custody ng hepe lang. Pero pag-usapan namin dito kasi tinitignan namin yung progress ng kaso. Titignan na muna namin. Kasi ang initial na investigation na ginawa doon sa police station is police response. Titignan lang namin dito kung may mga lapses o may mga na-break sa police operational procedure na talagang dapat namin gawin. Okay, kung merong na-break, sir, sa police operational procedure na yan, anong mangyayari, sir? Ayun, yun. Meron kasi mga administrative at saka pwede siyang magkaroon ng yung sa criminal charges sa kanya. Titignan yun. Pero according naman doon sa hepe, is yung father, which is yung victim na una, is gumawa na ng statement na ang sabi ron is dumipensa yung police, at the same time humingi lang siya ng police response doon sa police na yun, kaya napunta rin sa sa insidente na yun. Kabilang bahay sila, hindi sila magkasama, yung police at saka yung nabarilis, hindi naman sila magkasama sa bahay. Dito sa Anilao, kaya nga napansin ko kasi halos dito may mga insidente kasi ako halos magkakamag-anak, sila mismo kako it's time siguro na magkandak rin yung guidance na kausapin din namin yung mga yan. Kasi mostly magkakamag-anak ang nagkakaroon ng sakitan. Kaya nga ako nananawagan, pagka ganun alam naman natin na meron sigurong yung under threat na kayo, lalo sa ibang tao, dumulog ka agad sa police station para mapag-usapan ka agad. No need naman yung magsakitan na gano'n. Katulad na to is mag-ama sila Kung mapapansin nyo, kahit yung mga other mga incidents na involved, basta by the use of firearm namin, automatic kasi isosurrender namin yon for ballistics, tapos i-review yun kung merong kaming mga violations sa police operational procedure namin, which is pag kami nakita is mag-charge kami ng admin and criminal, pwede kami kasuhan. Nabatian sa aton nga mga kabombo si Colonel Noel Alinio, ang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office, Bombo Champ. So, amo ni ulaton na lang ning investigasyon kaga kung may makita nga may kapaltahan sa police operational procedures ining si Police Master Sergeant Rodriguez pag-filean ini siya sang nagakaigo nga kaso, Bombo Champ, samtang subong sige pa ning investigasyon man sang Anilao Municipal Police Station kag gina-verify kag ginalantaw diri subong kun tuod gid man nga nagdepensa ini siya pero base na nga daan man ni sa initial nga investigation damo na subong sang witness nga nagahambal nga nagdepensa lang gid man ining pulis sa tuyo nga pagpanglabo sang iya man sini nga bayaw. All right. Ini Bombo Chari Galia sumagpaw para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Joe. Bombo. Salamat gid Bombo Chari sa imo sini iyang follow-up report. May investigasyon diri sa aton sini iyang mga kabombo nga patigayonon kag madamo man iya sa nagahambal kag nakakita nga depensa lamang sa iya sini nga kaugalingon ang iya man sini nga ginhimo sang isa iya ka pulis. Naturalmente anong reaksyon mo kung bisan hindi ka pa pulis, no? May tao nga nagadagan padulong sa imo, nagahakyaw sang binangon, mano ka? Siyempre depensahan mo gid mo sini nga kaugalingon. Pero sa gyapon bangod nga standard operating procedure na sa bahin karon niya sang Philippine National Police nga kung may involved ang isa ka personnel, nagakadapat nga ini siya ang imbestigaran sa aton sini nga mga kabombo. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon dali lang gid sa aton sini mga kabombo kay damo gid ang nagapamangkot subong. Damo ang gusto makahibalo. Kag hindi man ko gusto nga paslawon sila, kag bisan jutay lang mangayo ko sang extension nga minutos lang duha man lang ka pamangkot mo. Amo sini. Una nga pamangkot,
sang pumuluyo sa banwa iya sang Pavia, diin si Mayor Luigi Gorisita. Follow-up question, nagaano siya? Anong iya sining reaksyon? Anong himuon niya sa sining kontrobersiya karon dira sa iya sining lugar? Ha? Kay ever since duay gikitay bati nga naghambal si Mayor Luigi Gorisita tuhoy sa sining kontrobersiya dira sa Ungka flyover. Ikaduha nga pamangkot, damo ang curious ka gusto may baluan kung sinong ginatumod ni Mayor Jerry Triñas. Engineer Leog ko, liwaton ta para nga mas klaro sa tanan. Sa aton sining matag palamati, diri karon sa Bumbuanay sa Udto. Kung sino ang ginapatuhuyan ni Mayor Jerry Triñas, damo nagapamangkot, yari si Mayor Jerry Triñas kabahin sa nga interview sa Bumbu Radio. Especially for those who are appointed employees. You are appointed employees. Pinsaron nyo. Kung maghambal ka mo, dala mo ang imo opisina. Di kung gobra ka da sa probinsya, ginamensin na. Galing si gobernador, gambal sa imo, mabrawan mo, atakihon mo ang syudad. Yuta mo eh. Oh, kung we are talking of local government unit, sa aton sinimatag palamati, appointed, gobra sa gobyerno, na-mention man si Gov, sa aton sinimatag palamati, pwede man kita makadirekta kay Gov, but according to Bumbulins, daw ay paiyasabat dira si Governor Arthur Toto Defensor sa karon. Ti ang Public Information Officer sang Iloilo Provincial Capital, si Mr. Nerio Luhan, basi kung may ideya, basi makapamangkot man kita kay Sir Nerio, kung may ideya sa kung sinong ginatumod ni Mayor Jerry Triñas. No? Ipalihog ta ina sa kay Bumbulinsi sa aton sining mga taga-palamati. Oh, para maklaruan ta kung kilala man niya sa mga taga-Kapitulyo ina, ti sa ila na ina kung ihingadlan nila, no? Sa aton sining mga kabumbo, pero definitely si Mayor iya kilala ya kung sino ning ginapatuhuyan niya, ti kita mismo personally kita way kita sang ideya kung sinong ginatumod ni Mayor. Oh? Ti mamangkot-mangkot kita sa Kapitulyo eh. Oh, why man niya sa malain kung mamangkot kita dira, kag libre man lang iyang mamangkot dira. 5 o 4 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover, gabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, sa aton sinima Kabombo, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Nagapangita kabalas sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source.
kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical. Good sa inyo tanan mga kablongbong ato nga oras. 13 minutos, makalipas ng alas 2 sa hapon. Yari na naman ako and this is Tita Regine. Welcome back sa kahapon lamang program of the night na naman kita sa saninga hapon. Ika-6 na sang Pebrero. Oy nako, always as I say it, parang kailan lang. Kumusta? What made you smile today or what made you frown today? I hope you have more reasons para sa smile and less para sa frown. Let us enjoy this day. This is the only day that we have, di bala? Because tomorrow is never promised to us pa. But anyway, sa saninga hapon, mga kabombo, enjoy yun natin ang ating pag-inupdanay with the beautiful stories in stored para sa aton. And of course, nagsugod kita last Saturday sa story diri ni Joy sa probinsya ng Iloilo. Before kita nga naka-interview kay Leo 02. So sa saninga hapon, padayon na natin nina. Kag sa inyo nga pag padayon dira basi makamuni-muni ka mo. Sa mga nagliligad yung mandira, love life nyo, padigid i-share, i-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Nami kung may mga pictures or ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Plus star na naman kita. Again, this is Tita Regine. Ang song ko para sa inyo sa sining hapon is from the Bombo Music Festival from Francis Lazatin. Kung gusto mo ako. Mayong hapon. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonado ang nanghaharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mapipitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Di mo alam na darama ko tuwing ay naglalangas ng loob mo, nakikita ko. Baka tuluyan na akong mahulog sa iyo. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Sana'y huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko'y mapipitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman, kung tunay nga naman na gusto mo ako. Kung gusto mo ako, Francis Lazatin Jr. Corrected man, no? No guts, no glory, no effort, no result. So if you want something, if you want somebody, then go for it.
Good luck sa imo. Well, last Saturday, we started with the story diri ni Joy sa probinsya sa Iloilo, and she was sharing with us ang iyang mga struggles. Ang isa pa lang college student, kay gusto niya nga maka-help ini, no? Ang pag-share niya sa iban man to keep on building a positive mindset. Ambal niya. And samtang ginadumdum niya ang iyang mga inagyan sang una, like around 2 to 3 in the morning, kaagahon, mga almost 5 kilometers ang iyang lakton halin sa Ilabalay, sa Dobukid, no? Dira sa may Pasig City, and pakadto sa may barangay Madarag, San Enrique. Kung isip-isipon niya mga 10 times siguro ang balik-balik niya kuno sa amuna, ha? Ay siguro tibudlay, no, ang salakyan, tapos may lukdo pa na siya, may balon siya bugas, uling, tapos laswa. Why na lang siya kuno nagkapadulong kay ti kapoy man ang iyang magulang, kapoy man ang iyang father. And so medyo kulbaan man, pero pawala na lang no. Siling niya, pamangkot ka mo kung nakulbaan ako sa aswang or tiktik or manog sa dalan, kay ti sanggagmay pa kuno sila do amo gidina, no, ang mga bagay nga ginapahog or ginasunlog sa mga tao, especially kung ti ara ikaw sa uma or madulom na. So amo ina ang iyang ginashare diri sa aton, ginabatas niya ina. Babayi pa siya, ha, and at that time according sa iya, no, may ginabatsyag pa ato siya, but she said, with God nothing is impossible. Ti marayo kung kaisa kulbaan mo siya kasi may mga rapists or may mga malain nga tao, kay ti do wala pa malay along the way except lang kuno sa marapit na sa main road. Pero sige lang, no, wala igid ginadula sa iya mind. Tapos one time to dugo-ulan pa, kakita siya taktako nga kahoy, abi niya manog, kay ti do kadako kag do ka itom gid, no, nga nagaharang sa iya nga alagyan. Kaya syempre kinulbaan siya, tiyan mo to, nadanlog gid siya. So uya siya, sakay lang siya sa jeep, puno sa lao or puno sang lao, puno sang lutak ang iyang nga bayo, ang iyang dilargo. Pero ti iyawan na siya kuno katago-tago sa iyang jacket, sampawan niya lang, no, parang ti hindi lang makita, kay ti syempre dalaga kado ka huluya gid mo, no, ka makalabot ka sa imong boarding house, ara ang lutak sa iyang pantalon, do ka awkward gid, do ka kahuluya nga mga experiences. But today according sa iya, makayahom na lang siya, kag klaro pa kuno sa iya nga pensar ang katunog sang lagapok niya sa slow motion nga pagkadanlog. Alright, so from here, madiretso kita, ha, diretsohan ta ang sulat din sa ato ni Joy. Sugpo na nato nini. And so, Tita Regine, there's also a time na since mabugat ang dala ko, Tita Regine, kag ginatuson ko ini, bale, antes ako na makaabot sa krasada, may taytay pa nga kawayan, kag may medalom nga suba sa idalom. May uruyatan man sa both sides, apang tungod madanlog, kag tungod nga butot balata ko sang time nga to, no, na overpower ako sang akong dala kay mabugat ini. Abaho, jutayan na lang gid ako mahulog sa taytay, kay nadanlog ang akong tiil. Kung natabo, I don't know, kung nakasurvive ako, knowing nga hindi ako kahibalo maglangoy, kag at that time madalom ang baha. Sometimes kung nalayuan ako sa amot atong way, sa other way ako nagaagi. But may lalakton man gihapon, pero hindi tuman kalawig. Kay mga 3 kilometers lang man from our home pakadto sa Piak Barangay. Sometimes gatog hapon ako sa mga balay sang kaparyentihan, malapit sa karsada, para bisan mabugtaw man ako sa kaagahon, at least hindi na ako maglakat isahanon. Ang daw hindi naman diriya mabatas, tita, isang 28 kilometers nga rough road nga kalsada pakadto sa syudad sang Pasig nga it took sa average nga 3 hours ang biyahe. Oo, no, that time, oo, kaagi ako naka-travel kami dira. Okay lang kung tigilinit, tapang kung tig-ululan gani, kag tig-tarapas naman sa mga tubo ay abaw daw sa rumpaan ang dalan.
Kisa feeling ko, igo ka makaabot sa pasi, ay daw balda ang imulawas. Nga aman, kay luwas na kabudlay sang dalan, ay abaw, gagirinutok patita. No choice sa mga pasahero, kundi maghingabot kag makisakay. Kay once a day lang ang biyahe sa mga jeep. Kag usually, may karga pa nga mga produkto. Nagyan ko, nga sa babaw ako jeep nagsakay, kag sa babaw pagid sang inidas nga mga sinako nga paray o kon mais. Baw pag-abot sa pasi, nahuya ako manaog, especially kung makita ako sa pareho ko nga mga estudyante. But anyway, those are part of a memory na lang. Kag makonsider ko man nga unforgettable experiences. It's good nga nahuman na sang 2018 ang 28-kilometer farm to Market Road sa Amon, kag manami na ang means of transpo. Accessible na katama. Sa mga times nga to, saksi Tita Regine, ang mga sirom-sirom, kag iban pa nga mga sapat-sapat sa dalan, mga bituon sa kalangitan, kag ang masanag nga bulan sa akon nga struggle. That was mga year 2012 to 2014. Hamba sa mga paryente ko, abaw, kaisog, gidya kanimo, joy ba? Well, mahambal ko, nga naging maisog lang gid ako sa handom nga makatapos, tita, kag makatibawas. Silinggani, courage does not mean never being afraid. Thinking about children my age at that time, whose life's experiences are far different than mine, I used to envy their kind of luxury. Inang hindi man gid manggaran, or shall we say, pigado man, but hindi pareho sang naagyan ko. Those children living normally, kag halos wala tuman nga kabudlay. But makahambal ako nga thank you Lord. Waay mo ako ginpabayan. Ginpabakod mo ako. Waay ko man na-enjoy akong childhood or student life, knowing I spent most of my time walking and fighting against poverty. But silinggani sa nabasahan ko sa book, nga God never blinks. It is never too late to have a happy childhood, but the second one is up to you and no one else. Na indeed, by God's grace, kadamo sa mga moments or situations sa life naton, where we could say, happy, gid kuya, like a child. For me, nothing is wrong with being childlike. Though others call it childish, there is difference naman between the two. Those were moments, Tita Regine, nga hindi gid ma-erase sa akon nga memory. Sa mga times nga to, nga back then, I may say, alone ako, but I wasn't alone actually. Ma-relate ko gid sa poem nga Footprints in the Sand, ka God is present before, during, and after the storms sa aton kabuhi. God never blinks, as one of my favorite books says. Sa pihak nga bahin, nagpatukod ako sa mapag-on nga balay, marapit sa school, kung sa diin ako nag-teach after a year of working. Kaya it was my number one tangible dream project gid. Siling ko, kung may obra na ako. Para man gid tani sa parents ko, but then, not all the time, ari man sila sa balay, kay sa gihapon, ara sa ibabaw sang bukid ang ila kabuhian. So bale, para pasyalan lang nila kung may kinahanglan sila sa barangay proper. Upod ko diri sa masami ang akong siblings nga nag-eskwela kung may klase. Apang since pandemic, sa time mga ato, ara sila sa bukid. Gani, most of the time, isahanon lang ako. Then, neighbors would often say, isa ka lang dyan, Joy. Huwag ka manahadlok. Hala ka. And I'll just smile and say, why man, ah? But sa akong mind, tita, ano man gidabi ang kahadlukan ko? Is there anyone or anything greater than the power of God para ilayo kita sa kapahamakan? Wala. Hindi bala? Prayer is my best armor. Ang Psalm 23, verse 1, nagasiling, the Lord is my shepherd, I shall lack nothing.
di ba? God is a God of unlimited blessings. When you trust in Him, you go beyond understanding to a dimension of belief where you are willing to relax in life because you know there is a great, all-powerful, loving God watching over you. What therefore is there to fear? Kung i-relate naton sa sining mahambalta, hard time, ara ang Ginoo naton. Ang kontra naton nga virus, hindi matod makita, apang ang Ginoo nga hindi man naton makita, ang makatapna sini sa isa lamang katisok. We may not be able to fathom God's plan for humanity, but I believe He wants us to keep close to Him. Ayhan, ginalaw niya ang COVID-19 tungod sa sina nga mensahe. In my opinion, sa akong kabuhi, especially sa mga struggling times ko, didto siya naghatag mensahe. Mensahe nga magpadayon, bangod ara lang siya, who wants all the best for us. Ang pandemic nga gina-face naton is, I think, mensahe para nga mag-reconnect ang nagapalayo sa iya. Nga tanan kita dapat magpanawag sa iya. Kagdabi, kaglabaw sa tanan, magkabuhi kita suno sa kagustuhan niya. Kaysa masami, madamo sa aton ang hindi makadumdum sa iya kung waay kita problema. Struggles o kung challenges nga ginaatubang. Silingganay sa Colossians 3 verse 2, sometimes it seems as if God allows circumstances into our lives that are harming us and are without sense or plan. We may be sure, though, that these wave of trials are intended to bring us nearer to Himself, encourage us to set our minds on things above, not on the things on earth. I believe God speaks through this, and as the Bible says, brethren, if today you hear His words, harden not your hearts. Thank you, Tita Regine, for your time and effort in reading some bits and pieces of my life's journey, plus some of my valuable reflections. I'll just stay right here, always listening to you, and will remain a KLP lover as long as there's you, there's KLP, and there's Bombo Radio. Wishing you and Kahapon Lamang program all the best. Thank you, and God bless. Sincerely, Joy, sang probinsya, sang Iloilo. Kanami sa gina-share mo diri sa amon Joy. Thank you so much, Gid. Kumbaga, tago sa puso. Kaga, everything is correct. Especially, about praising God and giving Him glory. Sa tanan ng mga nagakalatabo sa ating kabuhi, I truly agree with you. It is in those moments that we feel so down, that we thought, why na kita kaduan, that we thought that we are alone, nga God is saying to us, Ari Kuti, come to me. Hindi bala? Sa mga tinion nga daw hindi kita kahibalo kung anong aton himuon, left and right ang mga pagtilaw sa aton kabuhi, ang mga storms nagainabot lang, ang nagahatag sa aton sang peace of mind, peace in the heart. It's Him. Because siya lang gid, ang aton nga kaladtuan. He is our God who loves us so much. He died for us, hindi bala? And correct gid, nga sa mga tinion nga ina, nga way ka nakadtuan, and sa iya, ikaw nag-seek some comfort and answers to all your problems. Correct din man na, ginakuhit niya lang kita, and reminding us, Ari Kudi, come to me, get closer to me. Well, I just hope ang mga struggling students man naton, kaangay mo, nga kadamo man sa mga inagyan, nga hindi hamak, kung isipon mo, sinong makasustain walking 4 to 5 kilometers
2 to 3 in the early morning. But because mas dako ang imo Ginoo kag mas naga-focus ikaw no to what's up ahead and what is behind, what is beyond. Diba? Wala ginabali anuman nga kabudlay, ang importante nga you are getting closer sa imong mga handom. And see, God never fails you because nakita niya you've been doing your best. And now, kabay, no, ang mga estudyante natin who are also like you, struggling now, kabay pa nga makakuha gid sila sa dako nga kusog, inspirasyon sa imong gin-share diri sa aton. Just keep going. Muna bala, no? Sige lang, one day at a time, one step at a time, and hindi mo na mabalaan. Ara ka na, no? Nalabot mo na ang imong maginhandom sa kabuhi. Good luck sa imo. I'm sure by this time, you are much blessed. And sigurado ako, you're also sharing your blessings sa iman. Salamat gid sa imo, Joyce ng probinsya ng Iloilo, for providing us great inspiration sa sining nga hapon. Oras naton, 36 minutos na makalipas ng alas 2, magapanambalik ang KLP pagkatapos ng gids ng pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Venerable Mother Rosario Arroyo, a saint in the making, tumandok sang distrito sang Molo, nagkabuhi nga may madalong nga pagpalangga sa Dios sa iya isig katawo kag kay Birhen Maria. Ang iya legasya naglapta sa bilog nga kalibutan kag may mga milagro man nga ginaangot sa iya pangalan. Sang Hunyo 2019, sang gindeklara ni Pope Francis bilang woman of heroic virtue, kag ginhatagan sang titulo nga Venerable Rosario Arroyo. Sa atong mga kabombo nga luyag pagid makilala si Mother Rosario Arroyo o kon Madre Sayong, ang Dominican Sisters Mother House. Kaoperang Bombo Radio, nagapang-agda sa inyo nga magbisita sa Mother Rosario Museum sa Vansanya Street, Molo, Iloilo City. Bukas ini para sa imo. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterol sang ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kon ang particle pollution
ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapang... Sa KLP, panugod sa semana, and there are exciting things happening dira sa may Plazuela di Iloilo, and especially this week until February 11. Ang Binhi Band, Iloilo's best and premier rock band, ang natalana nga maghatag kalipay sa inyo with their great selection of rock songs sa 2 ka oras nga musical show sa Pebrero 11, Sabado ina nga adlaw. Sa concert at the Plaza, Blasting Your Way, sumugod alas 6 sa gabi. Sa mga musical event, napulo ka mga Plazuela di Iloilo Valentine's Edition mugs ang igapa-raffle sa mga suki sang Plazuela di Iloilo. Sa Pebrero 12, Domingo, ginaagda ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sa regular Sunday Mass sa among adlaw sa La Tolda, magaumpisa alas 11 sa aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, pangamiyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang resilience sa pagpangatubang sa mga challenges and hardships sa sining tuig 2023. Plazuela di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kag-ari naman ang para sa Valentine's Day concert at the Plaza. Sa Pebrero 14, Valentine's Day ina, dala ang inyong special someone kag ang inyong pamilya sa Plazuela di Iloilo kag magkaon sa inyong paborito nga restaurant sa pagselebrar sa sining special occasion. Samtang naga-enjoy ka mo sang ambience sang Plaza Mayor, lingawon ka mo sang isa sa mga best pop bands sang Iloilo, ang Crayons Band. Sa 2 ka oras kag tunga nga musical parade. Ang tanan nga ini mangininyo sa Valentine's Day concert at the Plaza sa Plazuela di Iloilo sa Pebrero 14, magaumpisa alas 6:30 sa gabi. Plazuela di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. And now, ari naman kita sa the lady with many stories to share with us. Miss G, sa iyang 20th story with matching pictures. Thank you, Gid. Nagasiling, dearest Tita Regine. Hello, Tita. Good afternoon sa tanang mga listeners. Katapos ang bombo, kag syempre, labi na gid sa imo. Ang i-share ko sa imo subong, Tita Regine, ang about sa student ko, who is also my business partner, friend, kag daw sister naman. Her name is Andrea. Nami nga name, Andrea. By the way, Tita, aware ni siya, pati si Julia, kag si Miss Chen, nga gin-share ko ni sa kahapon lamang program ang story ko about sa ila. Bale, isend ko ang link sa YouTube or FB pag nabasa mo na, Tita, or ma-share screen lang ako tapos ako lang ma-playback kay gusto kanila malantaw kag mapamatian man. And maybe you can also encourage them to share their own stories.
Ikaw lang sulat. Excited, wow, grabe naman ang term. Excited ang mga murat nila. Ha, to kaintindi, isang language, tabalahaw, ha. Ang ilaya language, balaan tita, Chongkwaila, pati tita, Chinese, of course. So, translate ko lang ni sa ila ang contents ng letter ko kung magklase na kami. Amo naman ni, amon ichika sa next class. Bale, dala na sa topic namon. Ang about sa kahapon lamang program. Perhaps it's gonna be interesting. By the way, tita, na-remember mo nga gin-move ko ang 2 p.m. ko nga schedule? Bale, pati iya ni Andrea, klase nga 2 p.m. sang una nga weekdays, 2 to 3 times a week, nadala move tita, para lang makapamati kay LP si iyay. Salot ko na lang di tita ang convo namon, ha? Habang ko sa iya, can we change our 2 p.m. schedule, please? If it's okay with you. Sabat niya, why? Then I answered, well, I listen to my favorite radio program, KLP, at 2 p.m. from Monday to Saturday na. Okay? With smile, nga dala pang convince. Ikaw na lang imagine sa facial expression ko, tita. Tapos nag-ask pagid siya, what's the meaning of KLP? Baw, tita, kabalo ka. Ano una nagsulod sa isip ko? Yesterday only. Ha. As in, word by word pag-translate sa utok ko. Pero ang ginhambal ko sa iya, tita, just yesterday. I don't know if it's right, ina. KLP is kahapon lamang program. Okay? It's all about reading your experiences, mga life stories ninyo or love stories ninyo. Okay? Hasta nga gin-explain ko na lang programa mo, tita, no? Kaya tinaintriga siya. May guro suguon kung man siya padala sulat sa KLPI. Correct ka, gid. Haha, charing. So, sa lakto, tita, nagsugot siya. Very nice. That's also one of the reasons why gusto ko man siya i-share. Ma-start na ako, tita. Dokalawig na sang intro ko. So, nakilala ko ni si Andrea, tita. Kaysa na-mention ko na sa isa ko ka-story, ginpatigayon ni siya sang nanay, sang duwa ko ka-students, sa isa ka-company nga ginubrahan ko. Her name is Julia, cousin-in-law ni Miss Chen, nga gin-mention ko above. Since may pagka-friendly ako, tita, dasig ako mag-connect sa mga tao, lalo na pag maayo. Bali, tita, gipangayo ko na ang account ni Julia, kag nangin friends na kami. Chika-chika. Kaghasta nga nag-start na siya recommend sa friend niya sa akon. Timing man, tita, that time, need ko gid datis. Wala yun ako ng datis, no? So, siling ko, sige, go, ma-free trial class na kami. May 2020 kami nag-free trial class, tita, sa friend niya, si Andrea. Kagkaluyan, nag-enroll siya after. So, naka-50 classes na si Andrea, tita. Kag nag-close kami, syempre, nag-try ako approach. Kung pwede siya ka-recommend, iban nga students, kag kung may ma-enroll nga student nga kilala niya. May free class siya sa akon. Hasta nga nagsugot man siya, tita. Baka namin man sa mga deal sa iya, no? So, sa laktod, tita, naging-recommend siya nga isa ka student sa akon. Sa dalayan, tita Regine, gintalk ko pagid siya. Nga basi, pwede kami ka-partners. Siya mangita students, kag siya man maasikaso sa marketing campaign, pero ako lang ma-teach or mangita teachers. So, deal, tita. Dito nag-amat-amat start. Sang medyo nagdamo na ang students, nag-decide kami nga himuan na ngalan ang amon nga project, tita, which is GM, English. Ang G stands for G, haha, pati ari real name ko. It also starts with G. Ang M, Meng, kaya mo na Chinese name niya. So may project na kami, tita. Nang hire na ako teachers, pero 3 lang. Kaya hindi pa man amo ginakadamo ang students, kaya ang iban, ako man nagatudlo.
Kag last 2021 tita, nag-enroll man si Julia. Kay bali tita, mas nauna ko nga na student si Andrea kaysa kay Julia. Kumbaga tita, ang mga bata ni Julia, students ko, under sa company nga naubrahan ko sang una. Tapos, siya, student ko, under sa project namo ni Andrea. Siyempre, bawal po poaching. Tita, so I had to know kung diin lang asta ang pag-negotiate ko. Balik sa project namon, tita. Okay man ang mga teachers, pati mga students. Bali, ako ga-manage sa teachers, si Andrea ga-manage students. Sa sumong tita, student, kumagyapon si Andrea. Kaya abi mo tita, sang time nga need ko ang kwarta. Lalo na sa nagpahimo, kag nagpakayo ko sang room ko sa balay, kag in process ang pagpatakod sang internet ko, while ga-board ako sa city. Kaluyan tita, nag-enroll na siya. Damo nga classes tita. So nakabulig man na to. Nag-start kita kuya tita sa scratch, before ako nag-work from home, lalo na sa mga devices, equipment nga ginagamit ko. Struggle was real man sang una. Pero kay gusto ko gid ang amon so baka a catch. Habi mo tita, natouch ako to sa rason niya. Why nag-advance siya pay? Bisan may mga remaining classes pa siya. Kay gusto niya, mas stop na ako rent sa boarding house, kag sa balay na gid mismo ma-work para mas komportable ako, kag less gastos. And what I appreciated the most was ang trust niya sa akon, tita. Fast forward, tita, November 2020, nakapuli, nagid man ako diri sa balay, kag padayon na sa pag-work from home. And I thank God. Tita, last year, gin-enroll man ni Andrea ang husband niya sa akon. TOEIC, TOEIC classes, tita. Kisa gali nangulango ko siya, kisa ginalangulango ko siya. Ngamas manami, pasuling ko mag-English ba na niya kasi sa iya, haha. Kag hindi niya mabaton, tita. Pero sa tunga-tunga na, nag-busy na ang bana niya. So, siya na lang ang nag-take sa mga classes Yung hambal niya pa, tita, ma-learn siya kuno English. Hasta magpareho na kami nga may bukay. Kag hasta pati mga apo niya, mangin students ko man. Pero mga bata niya, hindi niya gusto pag-enroll sa akon. Kay base, maugtas lang ko kuno, kay beginner ang level. Kag mga dungol, tita. Ahay. Imagine, pati na-consider niya, tita Regine. By the way, 39 years old na siya, tita. Same sila ni Julia, kay friends sila. Actually, tita, hindi niya man need ang English. Need niya lang man, basic tani. Pero nalingaw na siya. Kaga-enjoy sa conversation namon. Like Miss Chen, ang gin-share ko ligad. That's why, gastay siya, tita, as a student. Siyempre, mas pabor sa side ko Kaya kuya, amo ni work ko, bisan magchika man ako, at least paid. Pero sila, gabayad, para lang may kachika. Tapos, continuous pa ang pag-enroll nila. Isa ni sa mga nagustuhan ko sa job ko, tita. Making other people happy and relieving their stress, even in my simple ways. Ka-priceless, tita. Sa subong, tita Regine, okay pa man ang amon project, pero hindi amo na abi kadamo ang students. That's why nangita pagid kuya iban nga clients kag agents nga naga-collab sa mga projects nila. Negotiation skills ang kapital plus gamay nga diskarte kag gamay nga etchos, tita. Pero you know what, tita Regine, kaluyan ginatagan man ako ni Lord kag mostly mga maayo pa nga mga tao. That's why grateful gid ako. Tita, ako nagapatigid nga kung maayo ka sa isig katawo mo, bisan lain-lain pa kamulahi, mangin bahin gid sila sang success mo sa kabuhi. Sa sunod, tita Regine, ang agent ko naman nga isa ang i-share ko. Kag siya ni ang naghatag idea, tita,
Kung nga nag-decide ko nga magtukod man sa ako nga project. Very kind man na to, tita. I am sharing these things, Tita Regine, because I'm really blessed to have these people in my life. Damo, gid sila na help sa akon. Naging part ni sila sa rason kung nga na amat-amat ko experience ang ginatawag nga comfort kag convenience. It's not all about money or business lang, tita, but also how we touch each other's lives and how we help one another. Hindi lang sa classes, kundi pati man sa self-improvement, kag iban nga aspects ng life despite some differences. Thanks for reading, tita. God bless. Ari gali ila pictures, Tita Regine, baw abi mo. Singit pangayuan ko sila pictures, hambal nila, pilion daw, ang gwapa nila nga pics. Edi, wow. So, ari kita hasa mga pictures. Let's go to the pictures, engineer. Ang naka-white kag sa beach, tita, amo na si Julia. Sige, let's look for that picture. Naka-white, nan. Ano sa beach? Okay. Amo ni si Julia, ang naka-white. Kag ang sa beach, siya pagid to. Nan. Si Julia pagid na. Ay, ka-pretty, no? Kag ang iba nga pics, amo na si Andrea, upod ba na, kag mga bata niya. This is the family of Andrea. Si Andrea is amo tong naka daw green. Ara pagid siya. Okay. And by the way, tita, pwede ka pangayo gamay nga favor. Basi, pwede mo sila mag-greet, tita. Bisan hi or hello lang kay Julia, kay Andrea, or Marvella. Kay nag-change siya name, tita. Pero hindi, kuya feel ang Marvella. Muna, Andrea gyapon. Gingamit ko di sa letter. Haha. Kagang isa nga si Miss Chen. Gloria na tita name niya. Could you please greet them, tita? Ipabati ko ni sa ila para malubos-lubos na lang kalipayan nila. Sige simple request. Granted. Hello sa imo, Julia. And also sa imo, Andrea or Marvella. And to you, Miss Chen or Gloria. Thank you so much for one day soon sharing with us your stories through Miss G. And kabay, no? Nga mas strengthen pagid ang inyong friendship. Okay. So, thank you so much, Gid. Salamat kay Tita Regine. Update na lang ka sa reaction nila pag nakaklase na kami, kay gabakasyon pa sila. Mga tunga-tunga, pasang Feb sila balik klase. So, timing, gid na. Pag nabasa mo na ni Tita Regine. Na, may ka man mag-timing, no? Again, love, Miss G. Miss G, I'm really so happy para sa imo. In your line of work, hindi lang ikaw nga nangin blessed with good pay, but you're also blessed with people nga nangin friends mo. Bisan nga, iban pa sila nga lahi. Ang friendship sees no boundaries. Hindi bala, ano ka man yung nga lahi, you can always be friends. Kag with the kind of personality that you have, wow, sino man hindi ma-fall sa imo, sino man ang hindi maka-like sa imo. So, now you are enjoying the fruit of your toil, the fruit of your labor, and I'm pretty sure nga gina-share mo gid na sa mga nagahatag inspirasyon sa imo, especially ang imo nga family. So, I wish you luck sa imo nga basi may mga bag-o kapag yung mga ventures. Good luck, Gid. Who knows, di ba? Blessings come pouring. And sa inyo naman nga friendship, kabay nga mas ma-level up pagid ang inyo nga friendship. And who knows, basi kon one day soon ato ka na sa ila lugar or sila man ari na diri sa aton nga lugar kag ara gid no ang isa kag isa para nga mangin tour guide. Di ba? Do ka nice, di ba? Sige, thank you so much, Gid, sa imo, Miss G, for your 20th story. May 21st ka pa, may 22nd
kag ang 23rd, on the 23rd also of February. Sige, adumduman ko, no? So, madaming salamat sa imo, Miss G, and to your friends, hello. And thank you so much. Sa inyong mga istorya dira mga kabombo, I would be waiting for them through email. Paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo and then ipadala nyo sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Patayon na natin ang atong everyday nga enjoyment sa mga istorya ninyo kag sang iban pa diri sa kahapon lamang program. Buwas sa liwat naton nga pagkitaay. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.